So may gabi no sa tanan nga ari na diri nga naga-view sa amon nga live diri sa tingog sa Kalawasan nga Facebook page. Salamat naman sa Ginoo nga sa liwat ar naman ako diri no tagaan naman ako sa privilege nga mag-share sang pulong sa aton nga Ginoo. Ang pulong sa aton nga Ginoo nga makahatag sa aton sang paglaom, sang pagtulunan, sang kabakod sa mga kabudlayan nga aton ginaangkon sa aton nga pagkabuhit sa matang adlaw nga tanan. So before kita pamalandong kag magtuon sa aton nga verse, ang aton nga verse sa mga gabiging kuha naton sa libro ni Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 18 sa 19 kanang kasiling. Kung magsiling ako nga ang isa ka malain nga tawo mapatay gid, pero wala mo siya ginpantaman nga magbiya sa iya malain nga pagginawi para maluwas siya. Mapatay ang amo nga tawo tungod sa iya sala, kag sukton ko ikaw sa iya kamatayon. Verse 19, pero kung ginpaandaman mo ang ato nga malain nga tawo kag wala siya magbiya sa iya malain nga pagginawi, mapatay siya tungod sa iya sala, pero wala kasing salabton sa akon. So, sa ato nga verse, no? Nga tunan kag pamanandungan sa sining gabi. So, before sina, mga ikatan isang kaalam nga nagikan sa aton nga Ginoo, no? Para mapanaton kag ma-share naton sa maayo ang panglugan sa sining verse. So, let's pray. Father in heaven, Lord, salamat naman Ginoo sa sining time nga naman kami diri nga imo nga gintipon nga para magpamati isang imong pulong sa nga gabi. Salamat man Lord nga sa gihapon gitagaan mo kami isang kusog kagabakod sa matagadlaw nga tanan. Ubaya ko Ginoo nga magadala sa imong pulong kagabay nga ma-share ko gid ni Ginoo sa mga nagapamati ang imo nga pulong sa sini nga gabi. Ikaw na Lord ang maalam sa akon kag sa mga akon nga i-share sa mga gabi Ginoo. Takos nga dayon kong salamatan Ginoo tungod sa kayong katutom ni masamon Ginoo. Ang tanan nga ni Lord ginabalik ko sa imo nga may dako nga kadayawan kag magpasalamat paagi sa imo bugtong anak nga si Jesus nga man Ginoo. Amen. So masaliwat no may gabi sa tanan no sa nasiling ko na kagina ang aton nga verse nga pamanandungan kag pagatun-an sa nga gabi ginko anaton sa libro ni Ezekiel kapitulo 3, versikulo 18 sa 19 nga nagasiling. 18, kung magsiling ako nga ang isa ka malain nga tawo mapatay gid, pero wala mo siya ginpantaman nga magbiya sa iya malain nga pagginawi para maluwas siya. Mapatay ang amo nga tawo tungod sa iya sala kag sukton ko ikaw sa iya kamatayon. 19. Pero kung ginpaandaman mo ang ato nga malain nga tawo kag wala siya magbiya sa iya malain nga pagginawi, mapatay siya tungod sa iya sala, pero wala kasing salabton sa akon. So muna siyang ini nga verse naton nga pagka tunan sa nga gabi no. So bilang Kristohanon mayara kita nga bilang Kristohanon, bilang anak sa aton Ginoo, mayara kita nga mga duties kag responsibility no sa aton nga mga fellow Christians, sa aton nga mga pareho nga mga katawhan sa aton nga Ginoo. So ano ba lang aton nga mga katungdanan kag responsibilidad sa aton nga parehas nga tawo no? Una, ang aton nga responsibilidad amo ang pagsugid sang maayong balita. So ano ba lang ning maayong balita? Ang maayong balita nga permit na siya mapatian, no? Ang may balita, ang may siyang nahanungod sa kaluwasan. So, kaluwasan, nga mo ang offer sa aton nga Ginoo sa aton, no? Nga kung kita magbaton sa aton Ginoo, kung kita maginuso sa aton nga mga sala, matunan ta si Kristo nga bilang aton maluluwas, makaangkon kita sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kag kung kita naginuso sa aton mga sala, patawaron niya ang aton nga mga sala. So amo na siya no ang aton nga dapat nga buhaton kung gusto naton nga mangin isa sa anak sa aton nga Ginoo. Kaya ang aton Ginoo hindi na siya gusto nga ang iyang katawhan mawala. Hindi siya gusto nga may
mapahamak sa iyang mga kanakan. So amo na nga natipigan gid niya kita no sa kutob sa iyang mahimo. Hindi ko siya gusto nga pabayaan niya kita. So amo na nga hindi lang ang mga pastors, hindi lang ang mga preachers, kundi kita, ako, ikaw, may katungod sa pagsugid sa mayong balita nga nungod sa kalawasan nga halad sa aton Ginoo sa aton no, nga ginhalad sa aton ni Ginoong sa Kristo. Tungod kung hindi kita magsugid sa sinakaluwasan, sinasiling na sa verse 18 no, sukton kita sa kamatayon sa sinangatawo no kung di aton siya pagsugiran nga amo nagali ang dapat nga himuon, amo nagali nga dapat batunon niya si Kristo nga bilang iya personal nga maluluwas, hinusulan niyang iya mga sala kag tuhan niya si Kristo nga amo ang aton Dios nga amo na siyang nagaupod gid sa aton permi, ang aton nga Dios nga wala nagapabaya sa aton, ang aton nga Dios nga nagpalangga sa aton. Kay bisan pa gani ang aton amay sa langit no, sa tungod sa kadako sa mapalangga niya sa aton, ginhatag niyang iya bugtong anak nga si Kristo gud nga maluwas ang aton nga mga sala. Kay ang aton nga Ginoong sa Kristo wala siya nagkadto sa kalibutan para sa mga makasasala. Sa mga matarong rather, kadto siya sa mga makasasala. Kay di siya gusto nga may mawala sa iya mga kaanakan. So kanami lang no kon kita nga nakahibalo sang pulong sang Ginoo kag kita makashare man sila sa aton nga pareho. Kay makahatag gina sang kahamuot sa aton nga Ginoo no kung i-share naton sa aton pareho ang may balita nga gusto nga aton nga ipalapnag sa iya. So amo na no, kanami lang kung hindi kita magkahuya sa pagsugid, sa pag-share sang iyang mayong balita. Kay kung mahuya kita, kakahuya mo kita sa aton nga Ginoo. Ano bala ang ginamba sa aton Ginoo sa aton? Parte sa mayong balita. Inhambal niya diri sa Mark chapter 16 verse 15. Tayo nagsiling si Jesus sa ila. Lakat kamo sa bilog nga kalibutan, kag iwali ang maayong balita sa tanan nga tao. So amo na no, dapat iwali ang maayong balita sa mga tao. Dapat pabalon ta sila kung ano ang gusto nga ipahibalo sang Ginoo sa aton. Sa pagkamatod lang hindi hapos nga maging isa ka manugbali. Hindi mahapos nga magsugid ka sa mayang balita. Kay sa pagsugid naton sa mayang balita, sa masami, kung kita nagtalikod na sa aton nga mga naandan nga bulaton, madulaan kita sa mga abyan, meron kita mga abyan nga magpalayo sa aton, mabal sila nga ay hindi na ko nasaya kay ano na siya ng gaano na siya sa Bible, hindi na siya in sa aton. So meron sa aton nga hindi gusto magsugid sa mayang balita bisan kita kabalo na sa kamaturan. Tungod na hadlok kita kabayaan sa aton mga abyan or nakuya kita magsugid sa mayang balita nga ginhambal sa aton Ginoo sa aton no. Kaya sila siling na gani, dapat di kita mahuya nga magsugid sa mayang balita nga ginhambal sa aton Ginoo sa aton. Diri sa Mark chapter 8 verse 38, ginhambal man diri sa aton nga Ginoong Hesus nga ang bisan sino nga nagakahuya sa akon, ang bisan sino nga nagakahuya sa akon kag sa akon nga ginatudlo sa sining nga henerasyon nga ang mga tawo malain kag hindi Dios nun. Igakahuya ko man kun ako nga anak sang tawo magbalik na nga nagasilak sa gahom sang akon amay. Kag kaupod ko ang balaan nga mga anghel. So ikahuya gali kita sang Ginoo no kung ikahuya gali kita ni Jesus Christ gali kung hindi kita mangsugid sa mayang balita. Kaya mo na siyang aton nga duty bilang bilang Kristohanon, bilang nakaibalo na sa mayang balita. Dapat di kita magkahuya. Kay ako mismo pagbasa ko sang sining nga verse, ako mismo man ni siya nahuya mo ko kani sa una pag magwali diri sa bisa sa radyo sa una, bisa sa online nga diri nahuya ko na magwali siling ko ako sa kuyahan sini nga mag-share sang pulong sang Ginoo kabalo ko na ihan
natandaan ko pa no ang previous nga gin share ko man diri no nga ako mismo nahuya man sa mag-share sa pulong sa Ginoo kay una bes ang una hindi ko kabalo kung paano ko sugudan ano ako nabrahon ah paano ko mabalaan ang verse kung sakto ko hindi paano ko din ko na mabalaan kung ano ang verse nga ako nga dalon isang uli ang ginimo ko bisan tuod nga nagabot man sa akon ang ano no ang kabudlay kagkataka ang naghimo ko pangayoan ko sang bulig sa aton Ginoo kay kung ako lang hindi ko na kaya hindi ko kabalo kung paano ko na i-share ang pulong sang Ginoo so siling ko gani pasalamat ako no nga isa ako sa nakaangkon sang sini nga privilege nga maka-share sang pulong sang Ginoo nga bisan grabe ang kahuya ko ang inhimo ko nagpangamuyo lang ko kay siling ko kung padagan ko lang mahuya ko hindi ako makahambal sa pulong sang Ginoo kag nabasa ko man daan sa sining nga verse no nga sukton gali ako sang Ginoo no kung hindi ko masugid sang may balita sa sinang tawo ang kamatayan sa sinang tawo isukot sang Ginoo sa akon kay wala ko nanugid mo pero kung pero kung magsugid kita sang may balita ginambal man diri sa may verse 19 ginambal niya diri nga verse 19 pero kung ginpandaman mo ang ato nga malain nga tawo kag wala siya magbiya sa iya malain nga pagginawi papatay siya tungod sa iya sala pero wala kasing salabton sa akon so amo na gali no kung ang sugiran tagalangin ang tawo sang may balita di bali nga hindi siya magbaton at least ginhimot ang aton nga ginhimot ang aton nga katungod nga magsugid sina ginhimot ang aton nga kasarang nga mag-share sang pulong sang aton nga Ginoo kaya mo na sukton gali kita kung di ta magsugid kag dapat hindi kita magkataka sa pagsugid sang pulong sang Ginoo kay ang aton ginahimo kung ginahimo tani siya ang pag-share sang pulong sang Ginoo di ba kung with love na siya makabatsyag ka sa excitement makabatsyag ka nga sang fulfilling makabatsyag ka sang happiness kay nag-share ka sang pulong sang Ginoo nga pagkatapos mo ba nga share masiling ka naman nga ano naman yan ang next na akon nga verse nga dalon no ano naman yan ang akon nga i-share sa mga nagapamati so kabalo ko nga sa sining kalibutan ang pag-share sang pulong sang Ginoo hindi basta-basta tungod may mga tao nga mga siradong paminsaron may mga tao nga kung ano ang ilanandan amo na ila gusto nga pamatian or kung ano ang ilanandan amo na gusto nila nga sundon hindi sila gusto nga mag-open sa ilang mga heart or mag-open sa ilang mga mind para makabati naman sila sa mga bagong pagtulunan. Nga siguro kung gihimo ko man nila sa unayhan, wala ako diri subong, wala ko share sa inyo sang pulong sa Ginoo. Kag wala ko ni nakita ang ini nga verse no, nga ginambal nga kung kita gali magkahuya sa pag-share sang pulong sa Ginoo no. Ikahuya manggali kita sa ikahuya manggali kita ni Jesus Christ no sa tubangan sang yamay or worse pa deny pa niya kita nga hindi siya kilala sa aton kati wala tani nga share sang pulong sa aton na Ginoo kaya ang aton nga privilege nga mabaton no kung kita magbaton sa pulong sa aton Ginoo at kung kita magtuo sa aton nga Ginoo ginambal diri sa John 1:12 pero ang bisan sin-o nga nagbaton kag nagtuo sa iya hatagan niya sing kinamataro nga mangin anak sang Dios. So amo na siya nakabutan diri sa John 1:12 nga kung kita gani magtuo sa aton nga Ginoo, magbaton sa iya anak nga mo si Jesus Christ. Tagaan gali kita niya sa kinamataro nga mangin iya anak kag makaupo naton siya no, mabaton naton ang kaluwasan nga gin-offer para sa aton. So kanami lang no kay tungod sa gugma sa aton Ginoo sa aton agin padala niya ganyan bugtong anak no para magluwas lang sa aton so nga hindi pa nato pagbatunon nga ibaliwalaon ta paano ang pulong sa aton nga Ginoo kay may kalabanan sa aton nawili pa sa nga kalibutan mas gusto pa nila nga magpabilin sa ginakabilihan sa kalibutan sa kung ano ang ma-offer sa kalibutan kaysa sa magsunod sa offer nga ginatag sa aton Ginoo nga kung
kita magtuo kay Kristo kung kita magnuso sa aton mga sala, kung siya aton nga batunon sa aton kabuhi bilang person na naton nga manluluwas, makaangkon kita sa kabuhi nga wala sa katapusan, kag makaangkon kita sa protection nga safe gid kita sa kamot sa aton Ginoo. So amo na siyang pili nga bisan bala nagatubang ka sa mga kabudlayan, makasiling ka bala nga ay kaya ko ni iupod ko ang Ginoo. So amo na siya kanami kung kita sa Ginoo, amo na siya kanami kung ginbaton ta siya kay sa subong nga panahon damo sa aton sang mga nagatubang man sa mga trials, pero mayara sa aton nga tungod kay wala sila siguro hindi nila wala sila ba nakaano sa Ginoo or kilala man din naton Ginoo, pero mas nagsalig bala sila sa kasarang nila, mas nagsalig sila sa kaalam nila, mas ginsaligan nila ang mahimo sa ibang nga tawo o sa kalibutan sa ila. Dalipat sila nga may ara kada kita nga Ginoo nga among maton nga mabakod nga dalangpan, ang aton nga mabakod nga sanandigan, nga among makabulig sa aton nga bisan hindi ta siya makita, bisan hindi ta siya makaptan, hindi ta siya mabatian, pero sa gihapon ng Ginoo wala nagapabaya sa aton. Ay ako mismo many times sa akon kabuhi, hindi ako magkataka sa pagsulit-sulit sa pagtestimony nga ang Ginoo wala gid nagpabaya sa akon. Sugod sang ang Ginoo ginbaton ko sa akon kabuhi bilang akon personal nga maluluwas, nagtuo ako sa iya. Nagatubang man ko sa mga kabudlayan, bilang isa ka tawo, natural nga magatubang kita sa mga trials. Pero kabalo na kita nga kung upod ta ang Ginoo, hindi ta niya pagpabayaan. So amo na kita mismo bilang anak sa aton nga Ginoo, bilang niluwas sa aton nga niluwas na kita may katungod gali nga magsugid sang pulong sa aton nga Ginoo. Dapat hindi kita mahuya nga isugid ta sa ila kung ano ang aton nga na experience, ano ang aton nga naagyan, ano bala ang blessing nga aton nga nabaton kung kita ara sa luyo sa aton nga Ginoo. Nga bisan ano pa kabudlay ang aton nga ginaagyan, basta upod naton ang aton nga Ginoo sa Kristo sa aton kabuhi, ginhimo ta siya nga sentro, siya nga aton ginauna sa tanang nga mga bagay, antes sa maghimo sa mga butang, labi na gid sa mga desisyon naton. Hindi kita magsalig sa aton ni kasarang, bisan pa kita may mga kinaalam nga masinitabi nga ay kaya ko ni, pero hindi gali. Hindi ta na masolbar nga kita lang mahimo tana, pero kabalo kita kami mga limitation ng aton nga mga ginahimo bilang tawo. Hindi kita kasara nga mag-solve sa mga kabibagid kun ka sa lampaw ng imo nga mga kung ano yung may muon, pero kung ina bala isugid mo sa Ginoo, ibi mo sa iya, makibot ka lang nga tagaan nga gali niya sa sakto nga panahon, ihatag niya sa imo ang sabat nga gusto mo nga pangayoon sa iya. Basta kung ikaw nagapangalagan na sa Ginoo, kung nagsugod ka na, dapat mapatsagan mo na excitement. Dapat kung magpangalagad ka sa Ginoo, hindi lang ay tungod sa katungdanan naton, tungod sa responsibilidad naton, kundi nga dapat may love nga dala. Kung wala sang gugma, wala man nila sang pulos. Ang mga bagay-bagay nga sa aton gani kung wala sang kung wala naton nga ginabalik ang pagpasalamat sa Ginoo, makibot kita nga inatanan mangin wala man sang pulos. For example, ang manggad nga sa aton, masiling kita tuod nga ginpangabudlayan tana para makuha ta. Pero tandaan naton nga inatanan, kung wala inat sa aton nga Ginoo, wala man natanan sa aton, inatanan wala masing pulos. Parehas bilis ang oras ginatag sa aton Ginoo. Kung wala kita sang orasan, hindi ta mabalaan kung bala tiyo na sa pagpakuway, tiyo na sa bugtaw sa pagkatubang naman sa panibago naman nga adlaw, kung wala ka sa oras nga nagalin sa aton Ginoo. So kung ang tanan nga ini hindi ta pagibalik sa aton ni Ginoo, nga kung hindi ta pagbalik siya may pagpasalamat, ini tanan wala gini sang kapuslanan. Matingala ka lang nga daw ara na sa imo tanan, pero nga may kulang. So siling mo daw kuha ko naman tanan, nga may kulang. Kay ako mismo sa una nakabatsyag mo kung sinasang sa among sinamos, hindi ko nga daw may kulang. Dahil nag-ibig sa time nga may Christmas, hindi, kada mga botbiyang Pasko, hindi lang yung silingat tungkol sa regalo, no? Bisan ba lang may mga gift ka nga nabaton, bisan nga daw matsyagan mo, aratanan sa imo, pero nga may emptiness, gihapon.
tungod kay wala si Kristo sa kabuhi nimo. So amo na sang pagbaton ko sa aton Ginoo, dito ko na realize nga amo ni gali ang kulang nga kung batunon ko gali si Kristo bilang akon manluluwas, kung batunon ko siya gali nga bilang akon nga manog apin sa ako no, sa akon nga sa bilang for example bisya nga akon nga mangintaming sa anuman nga mga gera nga akon ginatubang, hindi lang gera nga sining literal kundi nga gera sa kabuhi naton. Sa kada adlaw sa aton journey may mga gera kita nga pangatubang, pero kung wala kita sang shield nga among aton nga Ginoong sa Kristo ayhan wala kita kabalo kung din kita sta. Bisan pa sa mga pandemic nga nag-aabot sa aton sa una to no. Kung ma-recall ko pa, siguro kung wala ko sang Kristo sa kabuhi ko, ambot kung ano natabo sa akon. Kasi kalabanan sa mga nabatian ko, sila, nagpanik na sila, may araganiban, ginatapos din ang kabuhi nila. Pero tungod kay may yara kita nga Ginoo, may Kristo kita sa kabuhi naton, kampante kita nga inatanan manampasan naton. Bisan pa sa mga kabudlayan nga nagyan ako no, sang last year kag subong, kasi lingko gagdagda lang ko sa lingko. Singko Lord, siguro kung wala ka sa kabuhi ko, ayan wala ko nito na nalampasan. Amo na gani pagbalik ko sa doktor sa nagligad no, share ko lang sa mga view. Pagbalik ko sa doktor, mas doktor sa akon, sige nga daw wala ka lang yung nagmasakit. Iban nga mga gitpang operahan niya nga daw kaluya sa ila, daw ng ano bala, daw wala bala sang kusog sila kung magano sila. Nga imo ya nga daw kapag sige nga si imo kaya kadlaw pag ani ko sa tubang sa doktor kasi siling ko dok siguro kung wala ko sang Ginoo kaya mo to nga time naglakat ang si mama naglakat kay nagpa maging ano siya maging ano si doc sa iya maging sugo si doc sa iya siling niya naman ko sa si doc kay samtang gawlat sa pasyente niya siling niya ano ang sikreto mo nga daw wala ka na nagmasakit nga tambo ka mangyapon na wala ba sa doktor. Sining ko daw kung wala ko sang Ginoo ayan sa kabuhi ko ayhan ambot kung ano tabo sa ako ayhan sa amon nga situation ko base ko nag-surrender naman ko pero wala pila ka beses ko nga gin pamatyagan sa heart na akon kung may regrets pero wala so amo na siya no ang mga privilege nga kung wala gali ang Ginoo sa aton no amo na nga bisan sa mga testimony naton dapat di kita makahuya nga magsugid sa mga clients binaton, sa mga kilala naton. For example, may mga tao nga nagkapalapit sa aton, nga gusto nila bala mag-istorya sa aton, no? Grab ta opportunity nga sigiran ta sila kung ano ang kayo sang Ginoo ginimo sa aton. Kung paano kita nga gin-bless ang aton nga Ginoo. Nga bisan amo ni ang nagakatabo sa aton, bisan pa nga mga kabudlayan nga katabo sa aton sa gihapon, ang Ginoo nagaupod sa aton. Kag hindi ka dapat malipat no magsugid sang may balita na hanungod sa kaluwasan nga gin-offer sa aton Ginoo sa aton no. Kay sa nasiling na si Jesus Christ napatay ginlansang sa krus nabanhaw liwat para sa aton nga mga makasasala. Kay gusto niya nga ang tanan nga mga makasasala magbalik sa sabak sa aton Ginoo. Gusto niya nga wala sa may mawala, gusto niya nga hindi kita magadto sa impyerno kay ang impyerno grabe dito kainit. Subong pa lang gani nga grabe na tag-init sa kalibutan nga reklamo na tanong. Pero dito sa kalibutan, bisan paano may panaguan pata sa init. Pero kung dito tayo sa impyerno, sigurado gid wala kita sa panaguan. Kaya ang init diri pilo sa pilo ang dito sa impyerno kung maabot na sa tunong kamatayon, kagitagbong kita sa impyerno kung kita nagapabilin sa gihapon sa aton nga maganahimo. Kung kita wala nagbaton sa aton nga Ginoo no sa aton nga Ginoo sa Kristo bilang aton nga personal nga manluluwas. So amo na dapat maging honored kita nga nakahibalo sang kamaturan, kita nga nakahibalo kung ano ang gin-offer sang Ginoo sa aton, dapat hindi kita kahuya or hindi kita magkatahap nga magsugid sa ila. Ilabi na gid ko nang ina ang mga tawo nagapamangkot sa aton no. Mamangkot sila nga ano ang sikreto mo, ano ang ginhimo mo nga happy sa imo, nga kapagsik sa imo. So, ilang opportunity, grab na naton nga magsugid kung ano ang kayo sang Ginoo sa aton. No? Kag pasalamatan naton permi, ang aton nga Ginoo sa iya mga kayo kututom sa aton. Dumon tagid permi, no? Unahon tagid permi, ang ginalian sa aton Ginoo. Ano man nga mga malabot naton, ano man nga mga achievements nga magabot sa kabuhi naton, dumon ta permi, pasalamatan tagid ang aton Ginoo no. Matthew 6
33, no? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, tandaan, tagid na permi, no? Pangitawon tagid anay, ang ginarian sa aton Ginoo, no? Kaya ang tanan ni ini, ihatag niya sa aton. Basta hindi na kita magkalipat, no? Nga magpasalamat, permi sa aton Ginoo. Kaya mo na gusto sa Ginoo sa aton mo. Ano bala ang aton nga mahalad sa iya? Ang pagpasalamat, kagapagdayaw sa iya. Kinaminigid kon kita, nagbaton sa iya anak, no, bilang aton personal nga manluluwas. Kag kun kita hinhimo ta nga ang aton Ginoo nga mga sentro sa aton kabuhi, no. Ano man nga mga plano nato sa kabuhi, dapat ito gihantagid permi sa iya. Kay kung kita lang sigurado successful man na siya, pero at the end matingala ka nga daw may kulang. Matingala ka nga daw kakatasma ka man gyapon. Matingala ka nga daw hindi ka na mo hindi ka nakabangon. Tungod kay ang Ginoo nagahulat na sa aton magpalapit kita sa iya. Kag magsugid sa kuno naman nga ara sa aton. Depende sa mga plano naton, sa mga nagakatabo sa kabuhi naton, no. Dapat hindi kita magkataka sa pagsugid sa Ginoo sina. Kaya ang Ginoo nagapamati na siya sa aton. Ako mismo mo naginhimo ko. Sabi sa mga doktor sa akon, nagapaminsar ko sa kung ano-ano mo, plus na kabalo, nagapaminsar gid man ko. Nagapaminsar ko sa mga kakalatabo sa akon, kag ginasugid ko sa Ginoo. Sa bagay gani, bisan pa nga hindi ta maghambal, ang aton Ginoo nakakita sa aton nanahuna. Nakita niya unod sa aton kasing-kasing, no? Nga bisan wala pa kita naghambal, bisan pa gani nga wala pa ta natawo. First blast ang kanta bala nga bisan asa nga isang wala pa siya na tao, ginlantay na ang kabuhi sang sinang iya nga anak. Kaya balo na siya kung ano iya mangintangtan, ano iya nga magkalanabo sa iya. Amo na nga ako mismo bilang nagambal diri subong sa inyo nga sa inyo nga live, sa inyo tubangan, ako mismo wala ko nagdahom nga ako maging isa man sini. Kay mahuluyaon man ko mo bisan kadi sa radyo magkontrol sang muna na uya ko maghambal. Tapos nahuyagid ko ya kay sining ko kabalo ko nga mga abyan ko nga makabati sini kabalo ko nga bayaan ko nila. Pero subong nahibalaan ko na nga kung may ara nga hindi magbiya sa akon, amo nga aton Ginoo. Kung may ara nga hindi magbiya sa akon, amo ang aton nga ang yanak nga si Ginoong sa Kristo, no? Nga kon siya aton nga kapitan, nga kon siya ginhimo tanang aton nga personal nga manluluwas sa aton kabuhi. Kung ang aton Ginoo nang sentro na sa aton kabuhi, ihugid ko nga hindi siya magbiya sa aton. Kay ginambala niya nga hindi kita niya pabayan kag bayaan. Magapatalikod pag gani kita, no, nga mga tao, pero ang Ginoo hindi gid magtalikod sa aton. Amo na nga ako mismo wala ko nakapoy sa kada magambala sa akon nga oy nang ma-share ka na ha, singko sige ano na siya, hindi na nagasama dayon kung may sa vlog sa akon. Pero, gila pa mo, yung ginanga sining ko, Lord, nagkailang ko sang kusog, nga makaya ko ni tanan, kay hindi ko magkataka sa pag-share sa imo nga may balita. Kay happy gid ko, nga isa ko sa nagasugid, sa balita, nga nahanungod sa kaluwasan, no. Ang kaluwasan, nga gin-offer sa aton Ginoo, ang kaluwasan, nga kung kita magtuo kay Kristo, nga aton nga Ginoo magbaton sa iya bilang aton manluluwas kag hinusulat ang aton mga sala. Sigurado gid ko nga ang aton nga Amay sa langit magbaton man sa aton bilang iyang anak. So salamat gid sa sininga time nga ako naka-share naman sa sininga pulong, no, nga akon kintala nga gabi, no. Hopefully nga kamo man ma-encourage ko man nga kun kamo nakabati na sa mayong balita, hindi ka pa magkahuya, hindi ka pa magkatahap, no, nga mag-share sa nga pulong. Kaya nga aton Ginoo nagaupod na sa aton. Kag dagit pa may pagkalipatan, no, nga kun kita nahuya kita mag-share kay basi bayaan ta, damo ta basi. Kung nahuya kita mag-share sang pulong sa Ginoo, no, tandaan ta gid nga verse, Mark chapter 8 verse 38. Ang bisan sino nga nagakahuya sa akon kag sa akon nga ginatudlo sa sini nga henerasyon, nga ang mga tawo malain kag hindi Dios nun, igakahuya ko man kun ako nga anak sang tawo magbalik na nga nagasilak sa gahom sang akon Amay kag kaupod ko ang balaan nga mga anghel. So dapat hindi kita gali magkahuya sa pulong sa aton Ginoo mag-share kay kung nakahuya kita sa aton Ginoo,
ambot lang kung na matabo sa aton kung nang Ginoo magbiya na sa aton sa pila ka adlaw. Kag pasalamatan nato no nga ini mabatian pa naton ang pulong sang Ginoo no. Kag luwas si mabatian ta ma-share ta pa kay time will come nga takpan na ining pulong sa aton Ginoo. Hindi na nato ni masugid sa iban. Kag kita hindi na kita sini makasugid sa iban. Kay balo kita no nga sa maabot nga panahon ang magasugid sa pulong sang Ginoo no. Ano sila i-persecute ni Satanan. Bisan kita nga magsugid sa pulong sa Ginoo, mabot ang panahon na kita takpan man ang aton mga bakbak para hindi kita makambal kung anong matudtuod nga luyag nga ipaabot sa Ginoo sa aton. So, adren ako siguro ma-end sa akon nga pag-share sang sining nga verse mga gabi. Kabay pa ka nakuha na to ning isang lesson kag magamit naton ni sa aton nga pag tagad lang katanan. So, papay kita. Father in heaven, Lord, thank you, Gid. Sa sini nga time nga nagupod ka sa akon. Thank you, Gid Ginoo sa kaala, mag-in-share mo sa akon. No, kaala ko nang itnon, mag-in-share mo sa akon. No, nga na-share ko ba ng mga pulong nga kabay. Ang hindi kami Ginoo no, magbatjag sang kahuya nga mag-share sang imo nga pulong. Kabay nga bilang kami imo mga anak tagaan mo kami Ginoo sa kusog no nga masugid man namon sa among kaparyo nga tawo ang imo nga pulong ang pulong sang kaluwasan imo ginhatag sa amon ang kaluwasan nga imo nga gin-offer para sa amon. So buligi man kami Ginoo no nga ma-share naman ini sa iban kagabay nga ini magasulod man sa ilang mga tagipusoon kagabay nga mangin bukas man ilang paminsaron sa magpamati sa imo pulong sa nga ako naging share sa imo Ginoo. Sa imo ngalan Ginoo. Ikaw na Lord ang maalam sa amon pag Ginoo nga mga nabilin ng ilikot sa inyong gabi Ginoo. Salamat gid sa inyong time. Takos nga ganda nga dayaon ko pasalamatan ng Ginoo sa sakayo katutom nimo sa amon tanan. Ang tanan nga ni Ginoo ginabalik ko sa imo. Nga may dako ang kadayawan kag magpasalamat pagi sa imo anak nga si Jesus nga amon ang Ginoo kag amon bugto nga manluluwas. Amen. May gabi sa tanan.